Kagyari naman ang pangpabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyo sining weekend. Nagapasunod na ang summer, mainit na ang weather, kanami pahulom sa baybay. Di bala mas manami kun malinong kag mataway ang kaladtuan nga baybay, kag kun makarenta ka sa moderno nga kubo nga para lang gid sa inyo nga pamilya o kun barkada. Kag kadungan pa sini ang matinlo nga shoreline kag matinaw nga tubig. Ini ang aton nga lagawan buwas sa tripping ni Rumig at 10 a.m. Nurse abroad, nagaulikid sa mga layaw nga ido kag kuring sa Bacolod upod sa mga animal welfare organization, ginatinguan nila nga maluwas ang mga strays sa epekto sa tig-ilinit. Ato naman sa kinalahon sa Baganihan sa Sunday.